Ginatama ospital ka, sakit na, nahalitan na, gasto pa. Amo na siya ang halit sa ginatawag nga palupok. Hindi man naton luyag nga dulaon ang mga husto-hustuhan lang nga palupok kay negosyo man na mo. Ambot silingon ginakabuhi man ini sampila naton ka mga kauturan nga nagatrabaho sa mga faktorya sang palupok. Pero ekstra nga pagalong. Wala pa mag-abot ang Disyembre, madamo na nagkalamatay, madamo na nagkalasunog nga mga kabalayan bangod sa paghimo sang palupok. Ang iban hindi pa lisensyado. Galing ti ang rason nila bangod sa kapigaduhon daw nag-intra sila sining negosyo base pa malang nga makadawa-dawa man sa bulan sang Disyembre. Hindi imbis nga dawa-dawa ang nagakatabo, nagakadula ang kabuhi, nakasunog ang puluyan, madamo sang mga nagkala samaran. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:07 na sa ato na mga kauturan, hindi magkalipata ang libre nga medical check-up kag For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance. Ang Intertropical Convergence Zone amo ang nagaapekto sa Mindanao. Ang Visayas, Palawan upon na ang Kalayaan Islands kag Occidental Mindoro may ara ini nga mga paglapta-lapta nga pagtupa sa ulan bago lugal umon ang kalangitan. May mga thunderstorms nga tugasang Intertropical Convergence Zone kag localized thunderstorms. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:10 na. Balik ako pagkatapos ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Atos na bakulod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero
Te, kamusta man? Ako na would like, mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bila mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos, ano naman, ubra ko ng dason. Brown na dason, singgang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akon. Siya nagtulong sa akon nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share, na. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko, basta daw, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita sila sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Prince Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary ka, secondary ka na. For, bugtaw. I-records ang kinanglanong makapasisikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuwan kung umanapin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga kasi kung makadaog ka man rapulong tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, tiyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswan, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kisiling ko pasalamatan tagin ang Action Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tagpay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati permi sa Action Radio, wala kakaabot sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubauna na, nakabati ko. Ingat na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang, kaya nga mo ito. Imon na ako lang. Dako ng bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madami nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madami nga salamat sa inyong cellphone sa bong. Tanan pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis lason inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Kataon. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo.
I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kon nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilir. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa atong tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala Diaz! Ohay, gozaimasu. Good morning. Magandang umaga. Mayang aga. Action Fred! Kag sa tanan naton nga mga ka-action. Okay, kita da? May ara, Good morning, Action Fred. Klaro pa sa futuro sa mga kabataan ng aton sininga kalangitan. Subo nga kaagahon kanami sang kuti-kutitap sang mga bituon, Action Fred, no? Kag wala gid sang indikasyon nga may pag-ulan-ulan subong adlaw ti kung ano man ang mga plano niyo outdoors dayon nun yun na. Pero subong nga aga, Action Fred, kadamo na sa aton sininga mga ka-action nga nagapaka-busy naman, especially aton sini mga ginikanan, aton sini nga mga nanay, bangod nga nagaprepara naman sang palamahawon sang balon para sa ila sini nga mga kabataan nga masulod naman sa eskwelahan subong nga adlaw. Kay today it's Tuesday, thank God it's Tuesday gyapon, Action Fred. Kag kadamo naman sang mga nagahingagaw nga mga nagabiyahe nga kung mag-ulo adlaw wala na ginapasugtan o kung ginadumilian na sa magbiyahe sa mga main highway diri man sa syudad sa Bacolod kay Bao, Action Fred. Nagagutok na gid ang dalanon subong wala labot nga kadamo sa mga ginaubradaan nga mga dalan subong ate naga-intra na Action Fred, nagabulos-bulos lang ang modernized kag ang traditional jeep. Kay ti ara pa man present subong daan ang duha na kag given nga wala pa man dakpanay liwat subong sang traditional jeep ti naga-impon kag kadamo sa ila sa dalanon. Kisa nagalibog ang ulo sang pasahero kay may ang iban nagahulap gid Action Fred sang modernized nga jeep. Ang iban ti kung late na
okay lang, sakay lang gyapon sa mga traditional jeep. Kaya kaluoy man sila. Kaya kinanlan maninila syempre may kota pag ini sila ya kay para kalaga sila sa ila boundary kag may income pa nga ipauli man sa ila sinitagsa ka mga puloy-an pagrahi nila pagkahapon. Kadamo naman nag Fred sa mga nalabayan naton nga mga ka-aksyon naton ara na subong sa kapihan kag ulo istorya na gawa naga mulo marites kag nagatolit sa mga present issues man sumo action Fred nga nagakatabo tiya mo nang padalundon kape dayon kay kanami isang huyop sang hangin tulutugnaw ti imnan mo sang mainit-init nga kape ti pwede gid nga amoy nang himuon mo sumo nga aga kay ti maguladlaw karon medyo sako na. Pero ang presyo naman action Fred sa aton sini nga merkado subong sa aton sini nga pila ka mga panakot di of course tumataginting nga 300 pesos gyapon ang kilo sang sibuyas Bombay samtang ang paitan action Fred sa 180 pesos ang kilo ang petchay ara sa 100 to 120 pesos ang kilo 110 ang kada kilo sang amargoso ang balatong action Fred 60 pesos ang bugkos ang talong 10 pesos ang kilo amargoso 110 pesos ang kilo action Fred ang rabanos 50 pesos ang kilo ang petchay 120 pesos ang kilo ang kamatis 40 pesos ang kilo ang kalabasa action Fred 30 pesos ang kilo tiyan mo ng iban mabakal na lang action Fred sang linuto Dramans Tiangge nga kung magbakal ka sang pinakbit puro lang man kalabasa kay kamahal man subong action Fred sang utanon mambal ka mautan ko kay brato kay healthy pa pero subong ang utan amat-amat naman nga nagamahal ka good thing good news kili sa aton sini nga mga motorista Action Eden action Fred 1 minuto na lang. Yes. May ara kita action Fred sang rollback sa produkto petrolyo 85 pesos ang rollback sa gasolina masobra 3 pesos naman ang rollback action Fred sa diesel. Sa aton sa action halong-halong lang gid sa tanan nga oras. Observation report halin sa patrol Action Eden Aboso. Una sa balita na action sa Bacolod Action Radyo. Action Radio Philippine Standard Time las 4:24 na. Man santo-santo ini ang aton pagpangalagad nagabulubag-o ang aton sini nga pagpangalagad takos-takos ang buot silingon. Sa mga nagapanamyaw bala, hindi nyo pagpalabaa ngalan-ngalan ng anay kayang oras naton limitado. Takos subong ang aton oras. Kay Milili Uligo, Armando Gabang, kay Doy Artor, subong man, dira kay Amik 45 Garciniego, good morning, kay Ili Hilarso, subong man, kay Ruming Estrabon Hidalanga, kay Aida Alungnan, subong man kay Milbin Pinyapel. Balik ako pagkatapos ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari amo na po nang si mama wala di atos na Bacolod. Sa akong birthday ganyan maabot ako lang sa balay. Pero
Kaya kamusta man? Amo na would like ay mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos, ano naman, ubra ko ng dason. Brown na dason singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook ka. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akon. Siya nagtudlo sa akon nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko, basta hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary ka secondary ka na. For butaw. I-records ang kinanglanong makapag-tisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karo na siya sa umuan kung mamanakit. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man rapulong to atugan ko balala. Tisilin ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, tiyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kisiling ko pasalamatan tagin ang Action Radio. Kaya pag-upin sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati permi sa Action Radio, wala kakaabot sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Iyan na tanong sa Diyos ang pagubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abri ko Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Imon na ako lang. Dako ng bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kaya kamusta man? Amo na would like ay mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos, ano naman, ubra ko ng dason. Brown na dason singa nga pasensya ma'am.
Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nagulam ko sa iyo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akon. Siya nagtulo sa akon nga kamo bala. Nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Basta hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makinta siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos na eskwela. Primary ka secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong makapag-tisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung naman natin. Update mga siya. Matinandao na siya mo. Diyan mo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula sa imo mga base ko makadaog ka man rapulong to atugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa inyo tiyo mo, ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga salamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati permi sa Action Radio, wala kakaabot sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kaya ako sa Action Radio, maskin gubaon na nga, nakabati ko. Ihanatan ng San Diyos ang pagubay nga pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Imundak na. Dako na bulig siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka makuntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason inyo one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ari, amo na po, nang si mama wala di atos na bakulod. Sa akon birthday gani, maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like may ara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala.
Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya Oo. nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Na. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw. Gusto ko, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For butaw. I-records ang kinanglanong makapasisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ako manakit. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga basi ko makadaog ka man rapulong tatugan ko balala. Di silinggo sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginagawa sa iyo, tiyo mo, kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagin ang Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kaya ako sa Action Radio, maskin gubaon na nga, nakabati ko na. Ihanap na ng San Diyos ang pagubay na pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-abay kong pizza lang nga, di kaya nga mo ito. Imandak lang. Dako ng bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis lason inyo man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Amo na po, nang si mama wala di atos na bakulod. Sa akong birthday ganyan, maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason singa na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa ino. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito.
Oo. Yung naman niya nga, isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Na. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pag-id kayo daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka mo na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong makapatisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ano man natin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula sa imo mga... Sang panahon, ang malapad nga bahin sang pungsod, nagabatyag sang tuman kapaang panahon. Hindi gyapon mabatyagan ang amihan, no? Medyo masakit gawa, gapalanupsop ang init, ang dapyasang hangin supposed to be nga mabulubugnaw, hindi pa mabatyagan sa malapad nga bahin sang pungsod Pilipinas. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:43 na. Ang pila ka mga survey nagapakita nga 8 sa 10 ka Pinoy daw kasaho sila, daw ang panawag nila, daw husto ang direksyon sang pagdumala ni Presidente Bongbong Marcos sang pungsod Pilipinas. Daw ang pananaw la do maayo ang pagpadalagan sang pungsod Pilipinas. Panilagan ta ang lakat sang aton panggobyerno sa idalom sang bag-o nga pagginahom ni Presidente Bongbong Marcos. Daw damo ang nakasaho, no? Sa iya sini pagdumala sang pungsod Pilipinas. Lantawon ta. Daw ginabawi-bawi man ni Bongbong ang tunggalan sa iya amay sa unabla. Subong ang iya sini pagpadalagan bisan pagani sa drug war daw medyo kanay-kanay iya. Padayon ang arangkada pero respetuhon ang kabuhi sang tao. Daw kadako sang kinalain nagligad tuya sang si Presidente Rodrigo Duterte nya makasaka bang patay. Di kundi sobra libo ang nagkalamatay. Pero wala maumpawan ang druga. Naglala pagid gani. Ti subong iya ang drug war padayunon. Pero ang kabuhi respetuhon. Amo na ang kinalain, no? Sang nagligad nga administrasyon kag sa subong sa pagpungko ni Presidente Bongbong Marcos. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:45 na. Kay Junalyn Niñal de Crepito, good morning. Kay Mirian Dioso, kay Jinky de Alagdon, so rigid dason lang kay takos-takos ta pag-uras ta, agod mabasahan ang inyo mga panamyaw. Kay Ruming Estrabon Hidalanga, kay Crisilda Balindes Iman, good morning man. Kay Junel Berhet Saputen, good morning. Subong man, kay Jean Ignacio, kay Julpa Caritativo, good morning. Kay Eljan Cabudillo Paborada, kay Jose Mungcal Torilla, kay Bing Bagatila, kay Aida Alunan, good morning. Kay Evelyn Sinaon, si Toto Alex Buntisari siya. Si Edi Laos, good morning man. Kay Rooney Kagalawan, good morning. May lang pag-monitora. Tagsagid kakaagahon si Judge Nap Diamante gabugtaw na ni. Sila ni Betty Lau sa Binalbagan.
Kay Rubin Tampos kag Bob Rancia, good morning. Toto Raul Alibugas, dalawang galadlag na pamahaw mo na. Kay Roy Marino, kay pare Remias Arroyo. Nira kay Jusing Tupas, sang sumag, kamusta? Kay classmate ko, Efren Pompirada, kamusta ka? Sila ni classmate Nitz Alarcon, nira kay Marlon kag Lagrimas Reyes, good morning. Sa mga pamilya dilag sa Sumaga, Belmonte family. Nira kay Kinit Pabon, si pare Kinit Pabon, dugay ngula kami magkinitanay ba. Kay Marvin say good morning. Kay Johnny Dalgo sa Malapla, si pare Erning Huriliaga Bugtaw na ni. Kay Richard kag Toto Bino sa Barangay 4, good morning. Si pareng Istoy Querido, kamusta? Ga walking ka na? Okay nang pamakyag ta? Action Radio Philippine Standard Time, las 4:47 na ay abaw. Kung hindi pa makuha ang ultraluto, mga 302 milyones, ano na lang naman? 302 million. Grabe, no? Ikaw, abi makajakpat sulo? Anong plano mo? Kung ikaw makakuha sini, sang 300 mas milyones, pwede ka nakarelax, no? Lagaw-lagaw ka sa iban nga kapungsuran, pahangin-hangin ka lang, paulo aircon ka na lang, medyo sulod ka bala sa mga dalagko nga mga restaurant sa Italy, sa Amerika, medyo sulod ka to kag pili mo to pinakamalhalon nga pagkaon, baka namiton ba? Mga 5-star hotel ka madayon na, ba, porte nga mga plano. Amak mo nga makajakpat ka 300 milyones? Sos, pwede ka na ka-relax, pero hindi mo pag-abusaran. Kay kalabanan siya nagdalaog sa luto, bala nagkalaputo man. Dali maurot ko mo. Galing kay Mati Indios to nga paggamit, guro. Inablang pataka lang nga gasto, kinanglan na medyo may pugong-pugong man jutay, no? Kay kabudlay ang kwarta ya madula ini siya. Ti kinanglan nga may dulo di pinsa ka jutay. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:49 na. Oh, gusto nyo kapi-kapi, tanay bla? Para nga medyo mapulupagsik ang aton sini kalawasan. Ang kape, Dr. Alfred's Green Coffee. Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world, even here in the US. Balansi kag patas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sa pagsalig sang publiko. Tuloy-tuloy. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. Kaya Action Radio for me, dali ko yan nag-gain ang confidence, dali ko nag-gain ang respect. Gina-consider ko nari ini nga station bilang amo ang nagbulig kag nag-imo gid sa akon bilang isa to full-time na media practitioner. Isa sa mga broadcast industry nga na tun-an namong diri ang paghatag sa educations, information, and mga entertainment, mga kalingawan man para sa mga tagpulakapit sa Action Radio Bacolod. Action Radio is really a family for me. I'm Action Artay Kupon. Ako si Rex Cantong sa Action Radio Bacolod. This is Action Wilma Antopina Sugaton. And this is our 53rd anniversary story.
ngalan. Tata Tiding. Tapos ingat, ano may Elsa. nabatian ka mo naglupok? Nalupok. Pila ka lupok na ma'am? Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na. Ano pa ang pila kadalag ko nga mga balita nga aton daydayon karon nga aga. Ang aton patrol, mga pasado alas 5 subong, medyo tipon-tipon ka na. Sa nga aton blatter kay ikasatay na mas temprano. Ano pagid ang mga isyo kag balita naton ba? Maayong balita, dako-dako gawa nga rollback kasado karon nga adlaw. Dako ang ginus-os sang diesel, lapit 4 guro. Di okay na. Kag ang report nagasiling nga posible sa masunod nga semana another round sang rollback. Yaho, mabuhay kamo. Amat-amat na nakabawi ang aton sini mga driver. Bulan pa naman sang Disyembre, maayong pamaskwa. Amuning siling naton basta gani nga may rollback sige-sige, dako ina nga bulig sa transportasyon nga grupo. Do ka namin na batyago, no? Nga aton blang nga mga driver sa bulan sa Disyembre, inang gayuhom-yuhom gid, nang gabit-bit wala sa mga pagkaon, nang hilimuon nga pagkaon 24, 25 kag 31, gayuhom-yuhom gid sina. Ang ila sini mga kabataan. Enjoy na enjoy. Good luck. Kabay pa nga magpadayon hasta matapos ang tuig 2022. Kung mahimo pagid dalas nasonya ang tuig 2023 para nga mangin maayo pagid ang aton sini pag sinalayo. Bao kadamo sang maayong balita para sa tuig 2023. Number 1, mayong balita. Ginpasalig ni Presidente Bongbong Marcos nga may aragid sa kasweldo sa mga empleyado sang gobyerno. Tinaya mayong balita, dalasa na tanan mong tanan nga empleyado sang gobyerno. Base kon madalasa man ang aton pila ka mga empleyado sa pribadong sektor. Ikadua nga balita, base mapasar ang ginaduso nga hagda ni Congressman Greg Gasataya nga ang madugay na nagapangalagad nga casual job order base may tsansa nga irregular ini sila. Ning antes ka bala mag-retire, regular ka nga makapabugal ka man nga nagregular ka sa sulod sang 50-25 anyos nga pagpangalagad. Kadamo sa aton balantayan mo sa tuig 2023. Mga promising year ini siya kon matabo. Amo nang ginasiling bala nga amo na ni ang ginapaabot naton nga pag-uswag sa tuig 2023. So mga muyo lang kita nga ini mga plano sa aton gobyerno mapatuman sa benepisyo sang aton sini mga empleyado sa sektor sang gobyerno. Ilakip man naton ang private sector para everybody happy. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52. Balikan ta kamo pagkatapos sini. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan 2 sa Barangay Mailom. We understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa parehas nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkatapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday
makabalik kita diri kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo diri sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sang dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang purok kalubihan dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamong ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat din ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat natin sa TM na ginatag sa aming hatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos. Pasalamat natin nga impatigayan ng mga activity together man sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan Dos. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga kaupod ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin dito. Sa liwat may mga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sang pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale,
COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi na paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Wilma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay iso gid mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gila sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gaskwila pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Lupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay iso hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kay ginpaliguan, kay gipang losyunan, gipang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon.
Kaya ang akong nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ilagi na himo kung adlaw. Pero siling po simbagi kamo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Ngod nga kung tudloan mo ka sila sala. Katruma sila sa binangon, sir, kalabas ang talibong ni Manong. Itanday sa ilaliog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka, ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig gid nyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Nabatian ko kay Action Fred sa Langga sa alas 4 sa kagahon nga amo sina ang pwede nga makashare sang mga story. Amo to nga gin naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Wilma. Pressure na tayo! Pressure na! Kamusta ang aton mga kauturan luwas sa Kagaw kag Dingge? Ang Dingge ang report daw nagtriple siya. Kung magsiling ka triple portes paggadamo ang nabiktima sang Dingge ning kagat sang lamok bala. So extra naton nga paggalong sa aton kabataan. Kaya ba ng kabataan gampang dahil binigyan may klase subong. Ting iban nga mga bulutuan, madamo sa mga kakahuyan, kadamo sang kailamunan, nga kung kaisa wala pa gawa matiluan, delikado ina. Di pandamagid ang kabataan nga hindi agadampang sa masiot nga bahin, kay basi ginapugaran bala sang lamok nga ang iban sini gadala sang balatian nga Dingge. So extra nga paghalong sa mga ginikanan dira na sandig ang ikaayong lawas sang inyo kabataan. Hambala sila nga hindi gid maghampang sa mga masiot nga bahin sang ila bulutuan. Kay porte ka delikado. Action Radio Philippine Standard Time las 5:10 na. Balik ako pagkatapos ini. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwag nga ng traffic. So, ng traffic dito sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga balhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Pod kay aksyon, Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Fred, naglambot sa 47,600 pesos ka balor sa ginasuspetsuhan shabu. Ang nagkuha naman sa buy-bust operations ng Kabankalan PNP sa Purok 1, Barangay 6, Syudad sang Kabankalan. Anadagpan ang ginkilala kay Archie Pavillar, 28 anyos, isa ka street level individual, kag residente sang nasambit nga lugar. Nakuha sa iya ang ka heat seal transparent plastic sachet sa ginasuspetsuhan shabu, kag iban pa ang drug paraphernalia. Si Pavillar ang priso karon sa custodial facility sa Kabankalan PNP. Balita halin sa patrol, ang ka-action nyo, Action Eden Aboso. Una sa balita na sa action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio, Philippine Standard Time, las 5:14 na. Kay Chao Esrabon, good morning. Kay Gloria Lara, subuman kay Agtakador, Dina Villaflor. Ginahimutaran ko lang mayo kung gustong pagbasa ko. Kay Inday Blasa, bao si Primo Dan Haliko. Primo, good morning. Kay Imbong Jucampo. Kay Sirwin Hugos, good morning man. Kay Sirlito Constantino. Kay Marilot Trabilla Catinoy, good morning. Subong man kay Nonoy Russell Olitan. Kay Alex Muntisara siya. Kay Anali Bautista Arroyo, good morning. Kay Hasmin Roldan Rabilio. Kay Utay Benedicto. Sa mga Barque Tribe, kay Kimpo Yulo, good morning. Kay Ramiro Marabilia Jr., good morning. Draman kay Nancy Garcia. Kay Dodge Dalida. Kay Dante Makilan. Kay Elmer Boyet Villamor, good morning. May lang nga pag-monitora. Tagsa kaaga. Kay Renato Itabag. Ay Jima Taguan. Sa nasiling ta, hindi tanay makabasa sa malawig
nga mga panamyaw kag ginatakos-takos ta lang ang aton oras. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16 na. Pasudlon tanay ang report sa Kapitolyo, Bago City, LGU. Nagbaton sang duwa ka prestihoso nga award. Balita Kapitolyo. Si Aksyon Art Tayhupon may report. Aksyon Art. Good morning, Arson Fred. Duwag ka maprestiyosong award ang ginbaton sang lokal nga panguluhan sang Bago City, Damlag Ginlang. Suno kay Bago City Mayor Nicolas Yulo. Personal sini nga ginbaton ang award sang syudad bilang most sustainable kag livable city nga ginpatigayon dito sa Metro Manila. Suno sa alkalde, panibagong ining pagkilala sa inimuan sang syudad, agud mas mapaayo pa ang pagpangabuhi sang mga pumuluyo. Dugang paniyulo, may mga kriteria ang ginabasihan agud makuha ang duwa ka awards kag ginhimo lamang sa syudad ang makapaayo sa tanan. Ginpasalamatan man sang alkalde ang pumuluyo sa kooperasyon agud makuha ang amo nga mga pagkilala. Balita gikan sa Kapitulo Provincial, Aksyon Art Tayhupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Ang aton sining mga balita lokal diri sa siyudad sang Bacolod, may plano si Dr. Maria Laarne Pornan, head sa Bacolod CDRRMO, nga ipaidalom sa retraining ang 4 kuno ka responder matapos nahulog ang pasyente sa spine board. Domingo nga adlaw sa may tricycle driver nga aksidente nga nakabunggo sa replika sa NGC Bacolod Plaza sa Dalan, Gonzaga. Siling ni Pornan, base sa incident report sang team leader, gin-extract ang mga responder ang pasyente kag nagmaneuver bangod sa sakit nga nabatyagan nga nagresulta sa pagkahulog sini sa spine board. Tisuno kay Pornan, wala pa matakod ang safety gear sang spine board sang nahulog ang pasyente. Sa karon, ginapamonitor ni Pornan ang pasyente nga gindala sa Corazon Locsin Montelimano Memorial Regional Hospital. Kagkaron estable na ang iya kondisyon. Dugang panipurnan, matapos ang insidente, nagpatigayon sila sang investigasyon kung bala nasunod ang protocol kag under observation sa karon ang team nga posible na traumama na sa insidente. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Si Milagros Morales, good morning lang. Dira kay Bara Nene Rico. Kay John Serna, kag subuman kay Melinda De Meren, kay Cecil Bikbik. Madamo sa aton mga kauturan nga luyag magpulo panamyaw. Luyag naman nga bisan paano makahatag kita pulo panamyaw sa inyo ugaling sa nasiling. Relax lang kamo. Ginatakos-takos pa. Pag-abot sang tion na malawagan tagid ang inyo sina nga ginapadala nga mga panamyaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Ang syudad sa Bacolod subong ang aton mga problema, pipila lang ka mga problema, pangdalagko nga problema ang nagakatabo dire sa syudad sa Bacolod. Number 1 nga problema, hakutay basura sang IPM. Amo na siya ang nagapanguna nga problema nga kabudlay lubaron ang basura. Ikadua nga problema, ang trapiko sa syudad sang Bacolod. Hindi man maintindihan kung kaisa ang traffic, no? Damo lagi man sa lakyan sa syudad sang Bacolod. Bisan butangan mo madamo da nga mga enforcer, ang traffic hindi gid mapunggan. Ang iban nga mga pasayro gaugtas nya no ni man nga porte ka traffic gid. Ang ibang inabasol na enforcer, hindi nyo man hagad basol ang enforcer na nga
nagapatunga, nagasulay na sa init kag ulan. Kay ang obligasyon niya ginatuman niya malang na kasiling sa mga pasayro nga maayo pa ng traffic light talaga agusaron. Hindi pa butangan enforces tong adalan niya kay nagatraffic ni gigani, gagutok na gigani. Hindi man ginawa mo na sa mga enforcer nga makapatigayon sa gusto nga pag atipan sa trapiko. Ang matuod damo gid man sa lakyan, gutok na gid man ang salakyan sa siyudad sa Bacolod. Nagakinanglan na siya sa ginatawag naton tinluan na ang tanan nga mga alagyan sang salakyan. Ang mga nagapark sa magtimba nga bahin nga dalan sang gobyerno dapat kakasona, panahon na nga dapat tanan sila kakason, butangan sang isa ka lugar sa diin makapark sila. Ti subong nga dalan lakson no, kung may negosyo sa wala kag tuo, da magina-park ang salakyan. Ti kundi gutok, wala sa nagapatuman sini. Amo nang dapat ipatuman. Hindi pagparkingan kag hindi pagnegosyuhan ang dalan. May ara mga establishmento komersyal nga ginaladlad nila mga motor nga gidabaligya to nga dalan sa kilid. Hindi na pwede. Dalan na sa gobyerno, hindi na dalan sa negosyo. Amo na dapat istriktuhon sang syudad sa Bacolod. Kung istriktuhon sa Bacolod, ang dalan dapat ni dalan di. Lakson pertiklapat kag ibang dalan pa. Kung hindi lang pag-abusaran. Hindi kay ang iban kung hindi na negosyo nila, dito man ipark, butangan pa no parking. Nga hindi na ilaya dalan. Dalan na sa gobyerno, butangan mo no parking. Amo ina ang pila ka mga problema ikaduha. Ang ikatatlo, siniko Porte nga antos ang aton mga pumuluyo, sabay ranay nga hindi maintindihan. Pero ang report nga ko nabaton, daw basi may congressional hearing nga patigayunon para maatagan bala, ipatawag ang mga opisyal sang kooperatiba, i-explicar nila isa kag isa. Kaya kung explikaran mong kumuntawa, hindi ka intindi. Porte daw technical kayo, ti padagaan ka lang speaker nga sila lang makaintindi, ang pumuluyo yan di makaintindi. Explicar nila kung nga ang gapatay siga. Explicar nila nga kung dali lang panukot, dragid, brown out dire, brown out dito. Amo na bla, explicar lang nga ang porte kataas ang sukot sang kuryente. Explicar nila kung nga law-law ang ila sini nga serbisyo. Ang bayad sa tao husto. Kung di kakabayad, disgrasya kagid. Utod ang imo kuryente. Pero, ang gamit mo sa sulod sa balay, nagkalapirde na tanan. Amak mo nga, gulpi lang, patyon niyang suga, pasigahon gulpi, patyon, pasigahon gulpi. Di ko linupok ang kagamitan mo sa sulod sa puluyan. So, amo na, ang pinakadalag ko nga problema sa siyudad sa Bacolod. Number 1, basura. Number 2, trapiko. Number 3, ang siniko. Paaman ang basiwa. may paaman pa. ang prime motor. Kaya may mga lugar pilis Bacolod nga gantos. Ang iban daw na uli-ulian, pero ang iban niya gapulaw, bugtaw pa para makatubig. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang balitang ito ay hatid. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life,
magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga Councilor Saison nagapangayo status report sang Vendors Plaza sa City Administrator nga opisina. Upod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Bagag Action Fred, nagapangayo si Bacolod Councilor Jude Tadeo Saison sa Bacolod City Administrator's Office sang status report amot sa sitwasyon sang Bacolod City Vendors Plaza. Ini matapos nga nag-atubang ang tiglawas sang City Administrator's Office kay Saison sa budget hearing sang reduso nga pondo sang opisina para sa 2023. Ginpahayag sang konsehal nga luyag sini nga may baluan kung ano na ang sitwasyon sang Vendors Plaza kag kun bala mayara sa mga awardees sa lugar. Ginanunsyo man ni Saison nga nagapangita karon si Mayor Albi Benitez sang lugar nga pwede nga himuon nga bagsakan Action Fred kag ang Vendors Plaza ang isa sa ginakonsiderara. Ginalauman Action Fred ni Saison nga masumeter siya opisina ang status report subong semana. I just want to know the status, no, kung ano na yung status ni Vendors Plaza na. Kung may mga awardee or kung may na-award din, may mga awardees na or it has been kung na-declare na vacant or whatever, no, kay kanugon man, no, kay aralan na da. And the mayor is looking for a place nga butangan sang ginaplano naton nga bagsakan. Nabatian si Bacolod Councilor Tadi Saison. Padayunon lang naton nga proteksyonan ang ating kaugalingon pagos sa paginom sang Life Extension Vitamin D3 nga mayara sang 1,000 IU sang D3 sa kada soft gel, mas mataas kung ikumpara sa iban nga brands kag nagaysahanon man nga aprobado sang FDA Philippines nga may therapeutic claims. Life Extension Vitamin D3 ang science-based, potent kag quality vitamin D3 product kag 100% gahimo sa USA. Life Extension Vitamin D3
mabakal sa mga butika. Kag syempre hindi man pagkalimtan ang pinaka-healthy nga kape ang Life Extension Coffee Mix. Samo ni siyang pinakauna nga ready to drink coffee nga mayara sang vitamin D3. Ang kada sachet sang Life Extension Coffee Mix ang mayara sang 200 ayon nga vitamin D3 nga makabulig pabasog sang aton nga immunity. Gani ano pang inaulat nyo, mag-switch na kita sa Life Extension Coffee Mix sa bangod may kape ka na, may Life Extension vitamin D3 ka pa. Gani Life Extension vitamin D3 kag Life Extension Coffee Mix pwede gid nga mabakal sa Life Extension Clinic dira sa may Kabangkalan City Branch sa may GMA Building Mabinay Road sa may tubangan dira sang McDonald's Kabangkalan. Kag syempre diri man sa Life Extension Clinic sa may GA7 Building Lacson Street, Bacolod City. Mark your calendars mga ka-aksyon, December 1, mera sang payday sale ang Life Extension Clinic. Mag-avail sang pila ka mga discounts sa mga Life Extension products. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon niyo, Action Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:36 na. May asma ka bala? Wala untat na pag-ubo, pneumonia, bro. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng... Kay Sandy Benz Latirgo, good morning. Kay Melinda de Mirenda. Kay Cecil Bikbik, good morning man. Kay Mario Olvido Aquisa. Dira kay Stila Pahilanga Cesar, good morning. May lang nga pagmonitora. Kay Allen Francisco Ude Camacho, good morning. Kay Nimpa Ibanez, good morning. Kay Nubi Magapan, subungman. Dira kay Jose Monjuan. Kay Kurt Nathaniel De La Torre, good morning man. May lang nga pag-monitor, upod-upod kita, tagsagid kakagaon. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:39 na. Balik ako pagkatapos ini. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sulod. Ang continuous ring ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakaturog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. Matapos kawatan ang baligyaan sa isa ka pulis sa siyudad sang Sagay. Detalye upod kay Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan. Action Fred, arestado ang isa ka soltero matapos ini nga maaktuhan nga nagapangawat sa sulod mismo sang isa ka balay o kontsanggi sa area sang Puro Kakasya, Barangay Vito sa syudad naman sang Sagay. Pasado 5 ang takna sang hapon kahapon o tinalikdan nga adlaw, Nobyembre 27. Ring suspect nga aresto ang ginklala kay Emmanuel Locaresa, 30 anyos, residente sa Purok Laroca, Barangay Vito sa syudad sang Sagay. Sa inisyal ring nga pagpangusisa sa Sagay City
PNP na iberuan nga naaktuhan mismo sang tag-iyasang balay nga ginkilala kay Police Staff Sergeant Francisco Sagayno Jr. ining si Locaresa nga nagakuha sang isa ka unit sang Macabig Black Action Fred Gadget nga ginabanta nagabalor 10,000 pesos. Ang ining suspect nagsulod sa Tiangge pinaagi naman sa pagubala sa alambre nga mo ni ginaserbe nga improvise nga kandado sining Tiangge Action Fred gamit na di isa ka matalom nga bagay para mautod yaning lambre o perting abilidad gid sang uli kay ti ara dalang presensya sining tag-iya naaktuhan ni gid ni Action Fred police pangadaan ining suspect nga si Locaresa kang nakuha mismo siya posisyon kag control ining isa ka unit sang tablet nga Lenovo nga nagaduag sang itom Action Fred. Ini siya karon na preso sa custodial facility sang Sagay City PNP kag natalana man nga pasakaan sang kaso. Sa totalan nga makaaksyon sa nagapangita dara sang mainit-init nga kape kon kaagahon. Oy, basta kape sa lang aton nga marekomendado sa inyo, mag-inom sang Dr. Alfred's Green Coffee mga kaaksyon. Ining kape nga 100% gid kita nga sigurado nga makabulig ini. Agod nga mapabilin ang inyo nga pang nyo, Aksyon Jan Diaz. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Standby! Ang recap sang resulta sang Small Town Lottery. Recap na to resulta sang Small Town Lottery. First draw, 34-29. Una nga bula, 34 kag 29. Second draw, 127. Ikadua nga bula, 1 kag 27. Third draw, 4-5. Ikatatlo nga bula, resulta 4 kag 5. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 645 jackpot 41,447,388. Jackpot 41,447,388. Kombinasyon in any order 25, 19, 21, 6, 42, 38. Kombinasyon 25, 19, 21, 6, 42, kag 38. Sa ilo kita sa 655 jackpot 40,652,082. Ang jackpot 40,652,082. Kombinasyon in any order 21, 32, 9, 13, 40, 34. Ang kombinasyon sang 655, 21, 32, 9, 13, 40 kag 34. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:53. Evergreen Herbal Capsule. Anong epekto sini sa aton lawas ginatiluan niya ginapabakod. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di atos na Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero
Kaya kamusta man? Ako na would like, mayara kita na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Ublaw ng dason, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtuto sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pag-id kayo daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na kubos na eskwela. Primary ka sekundary ka na. For butaw. I-record ang kinanglanong makapasitikar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung umanaki. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapo ko tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa inyo, tiyo mo, ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod, nga idol kong Action Radio, nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagin ang Action Radio. Kaya pag-open sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dira kay kung wala ako nagapamati kami sa Action Radio, wala ka kaabot sa premium sa Action Radio, kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubauna na, nakabati ko. Ingat na tanang sang Diyos ang pagubay nga pamati ka, kay nga mo ito nga pag-abay kong Fritz Alanga, di kaya nga mo ito. Imandak lang. Dako na bulig siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, salamat sa inyong cellphone sa bong. Dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iba naman nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis na son, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo.
I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Aksyon Balitang Bayan numero 1 upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, aksyon.